Mga puso sa Bacol City, 11 anyos na PWD na lumos patay sa bahin sang barangay Punta Taytay. Pamilya sang biktima nagapating ginpulihan ini sang makaangay nga pamatanon. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa sininga video, makita ang pagtinguha sa barangay rescue team nga matabangan ang ininga bata ang ginapasuni na lumos sa bahin sa Purok Seawall sa barangay Punta Taytay pasado las 3 ng hapon sa Martes. Apisar sa pagtinguha sa mga rescuer, wala na natabangan pa ang 11 anyos sa si Joshua Tolentino, residente sa barangay Tango. Bangon sa mga himata lang nagapuyo, masami ini nagaliho-liho. Aksidente lang ito, sir, kay tatlo sila itong bata nga nagkuhan nga maglangoy. Kaso ang isa to, sang nanotice nga naghapa ng ang upod niya, pabinit nila, kag nagtawag sila sang kuhan. Sang nangaibulig sa may e-bike driver. Apang wala nagapating mahimata sininga na lumos ang bata. Ginaligan nila nga posible ginhalitan ini sa makaangay nga mga minor de edad nga nagaliho-liho sa Dalan Santo sa Pilas nga nakitan sa ulo nga daw kaangay ginlampusan. May bukol, di sa kami pilas, di ano yung dugo pag gidya. Ang dreniya, may pilas pag ido. Basta ginanugay sa mga bata, gito ya. Apang ginpanginwala ini sa kapulisan. Based dito sa physical evidence, wala man kita sa nakita, sir, nga may pilas abi or ginukuan ng bata. Subong, ginapanawagan sa mga kasilingan ni Joshua nga mabuligan ini nga mahatagan sa nisente nga haya. Nagapuyo lang ini sa sining hayop-hayop sa kilid sang kalog. Tagtagaan ta sa sang antsakto bala nga prastaran niya. Kay sugi-ari lang sa kalug. Nabungguan man na sa salakyan. Pero naka-recover na siya. Pero subong ya, do kalain, naginisa natabo siya ya. Ginapatihan sa mahimata ni Joshua nga posible na lipong inisang ginpulihan, tubtob nga nalumos. Ginainganyo sa kapulisan ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay, agod matuldo ka na ang huring-huring sa kausa sang iyak kamatayon. Opod, Karil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.